Sa number 3, sa banwa sa Moises Padilla may kapin sa 362 tanan ka mga pamilya ang nagubaan sa mga puluyan kag karon hindi na makabalik sa ilang mga lugar bangod ginakabig na ini nga no-build zone. Pero ang banwa may ginatanyag nga libre nga relocation site. Sang Miyerkules, nagsapol mismo si Mayor Elia Garcia Yulo sa mga apektado nga pamilya upod ang mga barangay officials. Ginpatag sa ila nga gideklarar sang national government nga no-build zone ang ilang mga lugar bangod sang peligro nga dala sang amo nga mga lokasyon. May 1 ka hektarya sang relocation site sa barangay Inulingan nga iga-donate sang tiyo sang alkalde nga si Eric Goles. Yara na sa mga natungdan kung gusto nila magsaylo diri. Sunod sa kay Garcia Yulo, ang 10 million pesos nga ginhatag gikan sa presidential assistance ang gamiton sa pagbakal sang materyales sa magapatukod sang balay. Magapangayo man siya sang assistance gikan sa provincial government kag sa talatapan ni Congressman Dino Yulo. Ginapaabot man ang commitment sa mga pumuluyo bahin sa labor para mabuligan ang pagtukod sa mga balay. Magluwas sa 362 kag 556 pagid ka mga pamilya nga ang mga balay nagkalaguba pero sarang pamabalik sa ilang mga lugar kag masugdan ang pagpatukod balik. May 3,856 naman ka mga balay ang partially damaged o kun 50% sa ilang puluyan ang naguba. Sa karon, ginahulat ang report sa mga punong barangay angot sa kun pilagid sa ilang mga pumuluyo ang uyag mag-relocate sa site sa Inulingan. Ang relocation site, din-donate na siya ni Mr. Eric Goles. Wala na niya man involved sa duta, wala man involved. Ang 10 million niya, amo na siyang ibakal naman materials So, para bali... sa mga balay sa tao. Hindi na hindi pag-i-divide niya kwarta, kundi ibakal materials.